Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes sa Oktubre 27, 2022. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Suspension sang klase sa tanan nga level sa Bacolod City magalawig tubtub buwas nga adlaw. Mangingisda nga missing sa hinubaan na padayon pa nga ginapangita. Sa balitaan national, COMELEC liwat pagabuksan ng voter registration umpisa sa Disyembre 9. Revokes the record ang masobra sa 600 ka mga aftershocks sa Abra. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may sumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang mga continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day ni Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat Sa po. Desin Wave Action Radio Philippine Standard Time, kagkaroon na sa detalye na sa mga balita lokal. 480 ka mga pamilya nga may 1,727 ka mga individual ang naapektuhan sa baha sa siyam tanan ka mga kabaranggayan diri sa may Negros Occidental bangod sang malaing nga panahon. Sa report naging sumeter ni Provincial Evacuation naging patigayon sa mga pamilya nga ang puluyan na hamtang malapit sa kasubaan kag may napadala naman nga family food packs, hygiene kits kag emergency shelter tents sa mga apektado. Nagapadayon pang search and rescue operation sa motoridad sa may banwa sa Hinubaan sa pagpangita sa isa ka mananagat nga ginapatihan na lumos sa baybayon nga sakop sang barangay Asya Banwa sang Hinubaan na sadtong Lunes sa Oktubre 24. Gingka ng biktima kay Maximino Hingaray, 69 anyos, kagrasalan sang Purok 4 barangay Asya Banwa sa Hinubaan. Ginpahay ni Police Captain Ramel Bostamanting Hepe sa Hinubaan PNP. Las 8 sang aga sa Oktubre 24 sang naghalin sa ilang balay si Hingaray agud nga magpanagata kag wala na ini makapauli. Oktubre 25 sang nagsugod sa pagpangitang iya pamilya kay Hingaray. Ginpahayag sang Hepe ng Oktubre 26 na sang hapon sang nag-report sa mga otoridad ang pamilya sang biktima
Nakita naman sa isa ka mananagat ang baruto ni Hingaray sa Baybayon nga sakop sang Barangay Alim sa may Banwa sa Hinubaan na ginpahay ni Bustamante nga bangod nga senior citizen ang biktima mahimo naglain niya pamatsyag samtang nagapamunit kag nahulog sa baybay. As of now, wala pa gito. Wala pa nato nakita. Actually, isang naghalin ni siya sang 24 Monday pa ni siya, no? Alas 8. So, paghalin niya ni, mangisda siya. Sang Tuesday, na-recover ang iyang bangka. Why na tao? Nabatian ng tingog ni Police Captain Ramel Bustamanteng Hepe sang hinubaan na PNP. Sa iban nga balita lokal, wala sa gihapon sang klase sa syudad sa Bacolod, Tubtubwas, ngadlaw Oktubre 28, Biyernes. Ining base man sa Executive Order No. 51 nga ni-issue ni Mayor Albi Benitez ang pag-suspend sang klase sa tanan nga level sa public ug private schools ang bangod sa tropical storm Paeng. Nasaad sa mando ni Benitez nga ang forecast sang DOST pag-asa nga posible ang moderate to heavy rains kag kisa intense rains sa Western Visayas umpisa subong adlaw Huwebes tubtob sa Sabado. Ang suspensyon sang klase sa Bacolod ang nag-umpisa subong ngadlaw Oktubre 27. Sa katapusan nga balita lokal, road safety measures, pagkontrol sa mass gathering kag paghalong sa sunog. Ining kaundan sang operation plan o plan undas sa 2022 gin-issue sang action officer nga si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa Saganda bilang preparasyon man sa mga LGU sa Negros Occidental sa Fiesta Minatay. Ginpahayag ni Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Gerhard Kaelian nga importante ang preparasyon sa mga LGU sa pagpasiguro sang road safety bangod sa ginalauman nga pagpauli sang pila ka manigrense sa ilang lugar agud magsaulog sang tigkalalaga. Ginpahayag sini nga padayon sa gihapon nga ginapanumdum sa publiko ang pagtuman sang minimum health kag safety protocol sa mga patso bisan pa nga ginhimo na nga optional ang pagsuksok sang face mask. The governor has already issued the blue alert status for the emergency operation centers of every LGU, which means that they have to be on standby and prepared, to respond for any eventuality. Nabatian si Dr. Kaelian ang pamuno sang PDM PD. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time, Santon Plaza. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga nga wala kwarta para magpa-check up.
nagano kami kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata amo nang damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ila ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagpasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Nagpasalamat dito nga impatigayan ang mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor na alikaw na pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod. Kagkaroon na sa detalye na sang mga balita nasyonal.
Magabalik ang COMELEC sa pagpatigayon sang registration para sa local kag overseas voters sa Desyembre 9 tuig 2022 sa tubtob Enero 31 tuig 2023. Sunod kay COMELEC spokesperson Rex Laudianco, para sa local voter registration ang mga kwalipikado nga pumuloy ang pwede makasumiter sa ilang mga documentary requirement kag pagakuhaan man sang biometrics data sa Office of the Election Officer o kung sa tion sang pagpatigayon sang satellite registration. Magluwas sa filled out form, dapat man nga present ang aplikante kag makasumiter sang proof of identity o kung ginsumpaan nga affidavit of identification. Ginpahag sang COMELEC nga para naman sa overseas voters nga luyag makaboto sa lokal nga eleksyon, dapat matransfer ang ilang registration record humalin sa overseas pakado sa lokal tubtob Enero 31. Natala naman nga magpatigayon ng COMELEC sang pilot test sang Register Anywhere project sa 5 ka mga ginpili nga mall sa Metro Manila. Sa iban nga balita national, patay ang 2 ka mga soldado kag isa ang missing isang pilason matapos nag-atake ang ginapatihan NPA sa tropa sang gobyerno nga nagresponder sa probinsya sang Abrang nga ginigo sang Mabaskog nga Linog. Ginpahag ni Lieutenant Colonel Ricardo Garcia III, ang commander sang 24th Infantry Battalion. Ang mga soldado ang mag-augment sa iban pa nga tropa sa may banwa sang Baay Likuana para sa disaster response operation. Gin-ambush ang mga militar sa may barangay Gakab, Malibkong sa may probinsya sang Abra. Gin-kondenar naman ni Garcia ang ginhimo sang komunista nga grupo. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:33 sa Life Extension Coffee Mix, mga ka-action ang pinakaunang ready-to-drink coffee fortified with vitamin. Lasay sa 34 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo na batihan ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Oktubre 27 tuig 2022. Sa liwat ako ang inyong tagbalita, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!